Sa kaangot sa gihapon nga balita, nadiskobrehan sang mga pulis nga nakabakal pa sang gasolina si Frank Royce Barbasa sa isa ka gasolinahan sa distrito sang Mandurriao. Antes ini nakitaan sa CCTV nga nagkadto sa subdivision sa Pavia, Iloilo sang Martes sang gabi, Abril 28. Dugang pa ni Preskito, naglabot sa 6.8 liters sang gasolina ang ginbakal ni Barbasa nga ginbutang sa isa ka puti nga galon. Yara na sa kustodiya sang kapulisan ang resibo sang ginbakal nga gasolina bilang kabahin sang ebidensya. Ginkumpirma man ni Preskito nga may nakitaan sa cellphone ni Barbasa nga naga-search ini kung pila ka litro sang gasolina ang kinahanglan nga maggamit agud manginabo ang isa ka lawas sang tawo. Ang cellphone ni Barbasa ang nakitaan malapit sa area kung sa diin nasapuan ang bangkay. Natigayon nga nabuksan sang pamilya ang cellphone, gani nga nakitaan kung ano ang gin-search sini. Pila ka liter, sir? So suno ma'am sa sa resibo nga nakita namon ma'am sa gimbakal niya. So almost 7 liters man. Based sa medical legal, sir, kaya 7 liters makasunog sa taong din completely. Ano? Based sa medical legal, makaya yan sa 7 liters yung masunog. Bigyan ang bilog sa lawas ng tao completely. Actually, na-istorya naman ng family, no? Nakita nila sa cellphone, nag-search siya. Nag-search siya kung pila ka litro ang dapat na-consume para maging abo. No? So, itungod kulang siguro sa sa gamit. Ang nabakal niya isa 6.8 liters lang. Dining receipt nga ini, sir, subong. So, ara sa amon, ma'am, Di nyo nakuha pa rin, sir. dito sa gasolinahan. May possibility, sir, nga naginom sa tang kulong antes sa ginopra. So, wala, ma'am, wala na mention ni Doc Tugina. Basta nakita na sa kuwang info niya na nanggap yung gasolina. Oh, may nakita ang examiner.